Nagtaas ang presyo sang produktong petrolyo apisar nga una inigin project nga maganubo subong nga semana. Ini ang ikaduha nga sunod-sunod nga semana sa price increase bangod sa nagataas nga geopolitical conflicts sa Middle East kag Eastern Europe. Yari ang final price adjustment. Sa gasolina magataas ang 30 sentimos kada litro. Sa diesel magataas sang 20 sentimos kada litro. Sa kerosene magataas man sang 30 sentimos kada litro. Ipatuman ini epektibo buwas sa aga adlaw sang Martes. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas subong nga hapon. Magabalik ang transaction na buwas sa aga. Para sa aton latest nga reference rate, 59 pesos and 26 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 59 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 97 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 78 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 88 centavos ang baylo sang isa ka Euro. Oras sa